Kag sa numero 1 sa mga balita, subong nga adlaw. Dalan sa Barangay 39 sa Bacolod City, temporary waging siradaan bangod sa chemical spill. Kahapon pa nakapanimaho sang malain nga baho ang pila ka mga residente sa Barangay 39 gikan sa isa ka private lot nga malapit lang sa opisina sang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources. Gani kay na, temporary waging pasiradaan ang dalan kasunod sang ginpatuman nga ocular inspection sa lugar sang katapos ang Disaster Risk Reduction Management Office, City Health Office, DFP kag PNP, upod sa Councilor Pausi kag Secretary to the Mayor kasi Attorney Joseph Carol Chu. Sa sunod sang private lot, nakita nila ang pila ka mga container sa hazardous chemical. Nagkuha man sila sa mga samples para sa laboratory testing sa Negros Prawn Cooperative. Marason man nga nag-apply sila sang apog kag sawdust para mapahagan-hagan ang baho gikan sa chemical spill sa sulod sang pribado nga compound. Giliyon man nila nga gibuksan ang dalan matapos nga gipatuman ang inspeksyon. Sakit silong. Tapos, doon, Kung sa hangin lang ang hindi sakit silong. may ano da kunwaw? Ano na da? Kani sa muna ko nang iraw sa mo. Ah,